Sa number 5, Public Assistance Desk ipahamtang sa Police Station 7 sa tanan nga mga eskwelahan nga nasakupan nila ini agud to malikawan ang kinagamo sa tunga sa mga estudyante. Makita sa video nga ginpost sa Facebook ang pagpuag sa dalan sa mga high school students sa isa ka eskwelahan sa Barangay Mansilingan sa Bacolod City. Kasunod sa ginaligar, pag tinapungulay, Biyernes ang udto. Sa video, makita nga may isa ka estudyante nga lalaki nga nagpahid sang iya nagahabok na nga mata. Sunod kay Police Captain J.R. Reyes, hepe sa Police Station 7, gileon nga nahusay sang management sang eskwelahan ang nasambit nga insidente kag wala naman sa may nakaparecord nga nasamaran. Agud malikawan ang pareho sini nga mga insidente kag badasig ang pagrespondi sa mga kinagamo. Mapahamtang sang Public Assistance Desk ng Station 7 sa tanan nga mga eskwelahan nga ilan nasakpan. May mga contact numbers naman ng kapulisan sa tanan nga mga school principals para madasig ang komunikasyon. Ginatreat na gining serious ang kung ano mga kakatabo sa eskwelahan. So isa sa mga ginobra tala nag-deploy kita sang police visibility, especially ning aton nga police assistant sa mga eskwelahan amo nang ginobra tagid para nga may dangpan dayon kung may mga may mga issues and concerns sa within the school, may dangpa dayon nga police.